Hello mga katmates! Ako si Father RJ Palmos, kag kita naman nagapadayon sa aton programa Istorya Sagrada. Ang aton istorya sa sininga adlaw, ang mga istorya tuhoy sa mga propeta, labi na gid kay Elias, nga aton mabasahan sa unang libro sang mga hari. Si Propeta Elias nagkabuhi sang hari si Akab sa Israel. Ining hari nangasawa kay Jezebel, isa ka babayi nga pagana. Nagpabuhat si Jezebel sang templo sa iya Dios nga si Baal. Sa amuman nga templo nagsimba si Akab kay Baal. Pinadala sang Dios si Elias sa pagbalita kay Akab, agud silutan ka sa imo pagsimba sa Dios. Ang Dios hindi magpadala sing ulan sa sulod sing 3 katuig. May tuman nga gutom nga magatabo. Natuman ang tanan nga ginhambal ni Elias. Sang wala na magulan, ang Dios nagsiling kay Elias, Elias, kadto ka karon sa piyak sang suba sa Jordan. Makakita ka dito sang tubig, kag ang mga pispis magadulong sa imo sang pagkaon. Kag amo ini ang ginbuhat ni Elias. Sa tagsa kaaga kag gabi, ginadalhan siya sang uwak, sang tinapay kag karne, kag nagainom siya gikan sa isa ka tuburan. Sang magmala ang tuburan, ginsingganan siya sang Dios. Kadto ka sa banwa, didto makita mo ang isa ka balo nga babayi nga magapakaon sa imo. Yadto nga banwa ginatawag Sarepta. Nagtuman si Elias kag nagkadto sa Sarepta. Ang kailo nga babayi may jutay gid lang nga pagkaon. Igo na lang kuntani sa iya kag saya anak sa sinang kalanon. Apang nagsiling si Elias, hindi ka magkahadlok. Gani ang babayi nagluto sang tinapay gikan sa katapusan niya nga arina. Isa para kay Elias, isa para sa iya, kag isa para sa iya anak. Suno sa ginhambal ni Elias, kag nagsiling ang babayi nga balo, mapatay na ako kay wala na ako sang kalanon. Apang sugod sa tung adlaw, tubtob maglipas ang tagulutom, wala gid mawad-an sang arina kag lana sa pagpangluto ang babayi nga balo. Isa ka adlaw, ang anak nga lalaki sang balo nagmasakit sing tuman. Daw patay na siya tulukon. Wala na gani siya nagaginhawa. Apang nangamuyo si Elias kag himnali nabuhi ang bata sang balo. Pamalandong, kung ang Diyos mga utod naghatag sa imo sang kahigayunan sa pagtabang sa mga nalisdan, himua ini nga isa ka makalilipay nga kalingawan. Dumduma nga sa pagbulig mo sa labing kubos, kag nagaantos katulad sa ginhimo ni Elias, nagabulig ka kay Hesukristo. Ang mga maayo nga binuhatan samta nagahatag sa imo sing kahigayunan sa pag-agom sang pagpasalamat sa ato Ginoo kag sang kaluoy sang Dios no niya nga hukom, nagadulot sa imo sing labi nga kaayuhan sang sa imo nahatag sa imo ginatabangan. Gani ini ang aton istorya para sa sininga adlaw, ang istorya tuhoy kay Elias.